impeachment trial, oportunidad para kay Vice President Sara Duterte nga depensahan ang iya kaugalingon suno kay Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor. Pila ka mga Ilonggo may magkatuhay nga opinyon sa isyu. Si Julius Bilacaol nakatuto. Motion is approved. The Secretary General is so directed. The session is suspended. Mabakod ang ebidensya nga ginauyatan sang House of Representatives sa impeachment complaint sini nga ginpasaka sa Senado bato kay Vice President Sara Duterte. Ini ang rason nga upod sa pareho nga mga representante nagikan sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag kadaman sa Western Visayas. Nagpirma man sa endorsement sini si Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor. Makita namon nga may rason gid nga may bayulasyon sa konstitusyon ang aton Vice President. Si Defensor ang isa man sa 11 ka mga House Prosecutor nga magapresentar sang ilang mga ebidensya sa Senado. Apisar wala ini sang ideya kung saan umaga-convene bilang impeachment court ang Senado matapos ini mag-adjourn kahapon. Handa na kuno ang ilang grupo. Ang impeachment trial ang ginakabigman sini nga tion nga madepensahan ni Vice President Duterte ang iya kaugalingon. Itsansa man ini nga makapagwa sang ebidensya ang aton Vice President kag matagaan man siya sang tsansa nga maklear ang lawas siya kung hindi matuod. Apang para sa pila ka pumuluyo, wala sang kapuslanan ang impeachment trial. Pamulitika lang kuno ini kagusik sa kwarta sang gobyerno. Ang mga balaklon subong sa lalaka, way may lasing control. Way pulos na ilang gin-file nga impeachment, hindi na mag-prosper. Hindi ako pabor sa pag-impeach. Kay kung sa another gastos naman na. Apang mayara naman sang pabor sa nangintikang sang kamara. At least madipindahan niyang kaugalingon niya eh. Samtang ginklaro ni Senate President Francis Escudero nga wala sa magaluntad nga impeachment trial samtang yara sa break ang Senado. Sa Hunyo 2 pa magabalik ang sesyon sa Senado pagkatapos ng 2025 midterm elections. Nagalaom naman si Defensor nga manginpatas ang Senado sa paguyat sa trial. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.